Gikan sa 106.7 DYIS FM Radio Ugyon, ari ang Ugyon Balita. Impormasyon kag mga pahibalo. Ugyon Balita. Maayong hapon sa tanan. Gikan sa ulot balitaan ka Radyo Ugyon. Yari na Ugyon Balita, Setyembre 4, tuig 2023. LGU Santa Barbara nagpatigayon kay mass renewal of oath. SB members ang tuig 1995 tubtob 1998 ginpasidunggan sa pagselebrar ka simana kang mga konsihal kang Santa Barbara. 1883 nagpadalagan sa Santa Barbara para sa barangay kag SK elections. BMT gin-update ang datos angon sa senior citizens nga may eye cataract. First Iloilo Provincial Mobile Force Company Commander Arevalo nagapanawagan sa mga miyembro ka CPP-NPA nga mag-surrender na. Ginpangunahan kung gid-administer ni Mayor Doc Dennis sa Provincial ang mass renewal of oath akong liwat nga pagpanumpa katanan nga opisyales kag empleyado ka local government unit ka Santa Barbara. Bilang kick-off activity sa pagselebrar kay ka-123 nga anibersaryo ka Philippine Civil Service subong nga Setyembre. Kag ini ang may tema nga transforming public service in the next decade, honing agile and future-ready servant heroes. Of Santa Barbara, Iloilo, having been appointed and elected to the position of hereby solemnly swear I will faithfully discharge to the best of my abilities the duties of my present position and of all others that I might. LGU Santa Barbara nagpatigayon kang mass renewal of oath. Ginpasidunggan ka plaque ang mga SB members nga nagpangalagad sang tuig 1995 tubtob 1998 sa pagselebrar ka simana ka mga konsihal sang Santa Barbara. Ini sa Municipal Vice Mayor Isabelo Makino, Honorable Venorica Anona, Honorable Asuncion Somo, Honorable Rene Simpas, nga ginbaton ka iya asawa nga si Ma'am Estela Simpas, Honorable Marisol Haspe Lacorte, nga personal nga nagbaton ka plaque, Honorable Juan Sinope Jr., Honorable Manuel Sumaylo, kag Honorable Felix Resola, nga pareho nga personal nga nagbaton ka plaque. Honorable Roberto Sodusta, nga ginrepresentar kay utod nga si Ma'am Rosanita Gargarita, ABC President Juan Solatorio, kag Honorable Christine Marie Sabidong Latanya Francia, SK Federation President nga nagrepresent kay iya Iloy, anay First Lady Marie Luz Sabidong. Pamatian ang pahayag, pasalamat ni Ma'am Estela Simpas. Ako, sa maghatag sa inyo sa iya, sa recognition na inyo. Hopefully, ina-appreciate ko man ang inyo dako na obra sa sinigang ko sa atong country fleet kag kabay pa during the service naghahatag inspirasyon sa inyong tanan in the field communitary kag man kung ano siya magservisyo during some military pa siya sa province na sa atong munisipyo. Pamatian man ang pahayag ni SB member Monmon Sudusta nga nagdihon ka ordinansa kasi mana ka mga konsehal kang Santa Barbara. Which is simana ka mga konsehal kang Santa Barbara. I want to express my sincere gratitude to Mayor Dennis as a Provincial, Vice Mayor Isabelo J. Makino, honorable members of the Sangguniang Bayan, distinguished guests and their families, and to all of you for having attended this memorable event of Simana kang mga konsehal kang Santa Barbara.
Sa Setyembre 5, 2023, magapatigayon sang ceremonial tree planting sa Santa Barbara kag magahatag sa mga tokens sa mga indigenous family o kun mga ati sa Barangay Talanghawan, Santa Barbara. Mangrove tree planting activity naman sa Banwasang Dumanga sa Setyembre 6 kag sa Setyembre 8 medical mission sa Banwasang Barotac Viejo, Iloilo. SB members sa 1995 tubtob 1998 ginpasidunggan sa pagselebrar ka semana kang konsehal kang Santa Barbara. 1883 tanan ang nagpadalagan sa Banwa ka Santa Barbara para sa palaabuton nga barangay kag sangguniang kabataan ukon SK election sa Oktubre 30, 2023. 129 tanan ang nag-file certificates of candidacy o COC para sa punong barangay. 992 naman sa barangay Kagawad. 126 ka mga kabataan ang nag-file para sa SK chairperson, kag 636 sa SK Kagawad. Kung sa diin ang filing ka COC ang naglawig. Halin sa anom kaadlaw, Agosto 28 tubtob Setyembre 2, 2023. 1883 nagpadalagan sa Santa Barbara para sa barangay kag SK elections. Ginklaro ka barangay monitoring team o kun BMT nga 789 ka mga senior citizens sa Santa Barbara ang may eye cataract. Kung sa diin una nila gin-report nga 204 nga senior sa barangay Cabugao Norte ang may cataract. Apang base sa ilaman nga validation, 43 lang ang may cataract. Samtang 27 man ang may glaucoma, 60 ang may pterygium, kag 592 tanan ang may blurred o kung hindi klaro nga pananawan. BMT ginupdate ang datos angot sa senior citizens nga may eye cataract. Sinsiro nga napangabay si Police Major Joven Arevalo, Forest Commander of 1st Iloilo Provincial Mobile Forest Company, sa mga miyembro ka CPP-NPA o kung mga rebelde nga mag-surrender na sa gobyerno. Kung sa diin may natabo nga inkwentro sa Banwa Calion sang naligad nga bulan, kag suno sa iya tungod nagilapit na ang Disyembre, mas buman kung may madulaan sang kabuhi samtang nagaselebrar ka Pasko. Gani bukas ang kapulisan sa mga miyembro ka terrorist group nga luyag magsungka kag ilaman ginapasalig nga wala sang malain nga matabo sa ila. Kung madumduman ang pahayag ni Presidente Bongbong Marcos Jr. nga hatagan sang amnestiya ang miyembro ka CPP-NPA nga nag-surrender. Pamati ang pahayag ni Police Major Arevalo sa interview ni Ogin Ray Shedina. Encounter nga natabo diri sa duha diri sa area ka Leon. But still nakita naton nga nagahina naman gid ang ilang grupo bagot sang maid-id man naton nga kampanya together man sang Philippine Army nasakupan sang 61st IB sang Philippine Army. Maid-id man ang aton kampanya against sa terrorist groups kag sa mga NPA kag at the same time ang aton man nga conduct sang operation. Ang mga ganit sir nga sa area namon in terms ng insurgency nagapanawagan gid kami sa aton nga mga kauturan nga ara sa babaw nga kung pwede amat-amat na sila nga mag-surrender kag magbalik man sang sabak sang aton gobyerno. Hindi na naton pang hulaton nga may madugang pa nga madulaan sang kabuhi kung na dumduman nila siguro nakalantaw man na sila during sang suna sang aton nga presidente. Even ang aton presidente nagapanawagan man nga mag-surrender na sila, it's because ang aton nga presidente willing man nga maghatag sang ila sang amnestiya. First Iloilo Provincial Mobile Forest Company Commander Arevalo nagapanawagan sa mga miyembro ka CPP-NPA nga mag-surrender na. Kag amuyado ang natipon nga balita subong adlaw. Tugtubwa sa pareho nga oras kag istasyon sa DYIS FM 106.7. Ini si Eliza Cordero. Kag ako si JJ Bordon. Maayong hapon. Inyo nabatian ang mga natipon nga balita, impormasyon kag mga pahibalo. Nagikan sa Ugyon News Center.